Genesis Kapitulo 20. Si Abraham kag si Abimelech. Si Abraham naghalin sa Mamre kag nagsaylo sa nabagatnan nga bahin sang Kanaan, kag nagpuyo sa ginutlan sang Kades kag Sur. Sang ulihi, sang nagapuyo sila sa Gerar, nagsiling siya nga si Sara nga iya asawa, utod niya. Gani si Abimelech nga hari sang Gerar, nagsugo nga daluhon si Sara sa iya. Isa kagabi, ang Diyos nagpakita kay Abimelech sa damgo nga nagasiling, "Mapatay ka, tungod kay ginkuha mo ini nga babayi nga may banana." Pero si Abimelech wala pa makatandog kay Sara. Gani nagsiling siya, "Ginoo, wala ako sing sala. Patyon mo bala ako kag ang akon mga tinawo?" Si Abraham gid nagsiling nga utod niya si Sara, kag si Sara man nagsiling nga utod niya si Abraham. "Ginhimo ko ini nga may matinlo nga konsensya, kag wala ako makasala." Ang Diyos nagsabat paagi sa iya damgo, "Huo, nakaibalo ako nga may matinlo ka nga konsensya. Gani wala ko ikaw pagtuguti sa pagtandog sa iya, agon hindi ka magpakasala batok sa akon. Pero karon, iuli ang babayi sa iya bana. Isa ka propeta ang iya bana, kag magapangamuyo siya para sa imo, agod hindi ka mapatay. Pero kung hindi mo siya pag-iuli, ginapaandaman ko ikaw nga mapatay ka, ikaw kag ang tanan mo nga mga tinawo." Aga pagid sang madason nga adlaw, ginpatawag ni Abimelech ang tanan niya nga mga opisyales, kag ginsugiran niya sila sa mga nagkalatabo, kag hinadlukan gid sila. Dayon gintawag ni Abimelech si Abraham kag ginpamangkot, "Ano ining ginhimo mo sa amon? Ano ang sala nga nahimo ko sa imo, nga gindalhan mo ako kag ang akong ginharian sini nga kalalatan? Wala sing bisan sino nga dapat maghimo sining imo ginhimo sa akon. Nga bala ginhimo mo ini?" Si Abraham nagsabat, "Naghuna-huna ako nga wala gid sing bisan isa diri nga nagakahadlok sa Dios. Gani nga pagapatsyon nila ako agod makuha nila ang akon asawa. Sa pagkamatuod, utod ko siya nga babayi. Bata siya sang akon amay, pero hindi sang akon iloy, kag ginpangasawa ko siya. Gani sang ginpalakat ako sang Dios halin sa balay sang akon amay, sa pagkadto sa iban nga mga duta. Nagsiling ako sa iya, mapakita mo ang imo pag-unong sa akon sa imo pagsiling, bisan din kita magkadto, nga utod mo ako." Dayon ginuli ni Abimelech si Sara kay Abraham, kag ginhatagan man niya si Abraham si mga karnero, mga baka, kag mga ulipon. Nagsiling siya kay Abraham, "Amoy niya nga akong duta. Magpuyo ka bisan diin nga luyag mo." Nagsiling siya kay Sara, "Hatagan ko ang imo utod sing 1,000 kabilog nga pilak sa pagpamatuod sa mga upod ninyo nga wala kamo sing sala. Ang tanan makahibalo nga wala kamo makahimo sing sala." Tungod sang natabo kay Sara nga asawa ni Abraham, ginbuot sang Ginoo nga hindi na makapamata ang tanan nga mga babayi sa panimalay ni Abimelech. Gani si Abraham nagpangamuyo para kay Abimelech, kag ginayo siya sang Dios. Ginayo man sang Dios ang asawa ni Abimelech kag ang iyang mga ulipon nga babayi, agod nga makapamata sila. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod nato naman nga episode, nga mo ang Genesis Kapitulo 21. Madamo gid nga salamat.